Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Hello! Once again, mayong aga sa tanan. Ari naman kami sa pag-alagad sa aton probinsya. Halin Sarcaros, pakadto sa Inubaan. Mayong aga. Upod ko naman ang ako niya amigo, Board Andrew Montelibano. Vice Gov, mayong aga no, sa aton mga kauturan sa Bilugan Negros Occidental. Kabati man maski lang sa aton overseas na mga lain-lain ng mga Pilipino na taga Negros. No? Mayong aga liwat sa inyo tanan. Yes, of course. Ang naga-participate kag naga-tanaw diri sa aton sa Facebook Live sang Action Radio mayong aga sa tanan. Board, dibuinas kita subong. Kag dibuinas ang mga farmers. Kay nga kung ano ang ilang makuha nga benepisyo sa probinsya sang Negros Occidental. So ang aton guest subong adlaw hindi naman niya kay dugay na ni siya sa pagserbisyo sa probinsya. Why liwan si Attorney Japet Mascolino. Attorney, good morning. Vice, good morning. Board, Andrew, good morning man. Good morning man sa aton tanan nga mga tagpalamati kag sa aton mga kauturan nga sa Facebook Live, no. So before Gob siguro ma-start ta pangamuyo. Kita mo, why na ko introduce Kami pastor tanga upod Attorney nagaw na, but si attorney amo ni siyang head sang aton provincial agriculture department. So sige attorney. Okay, mga muyo kita sa ngalan sang Amay, sang Anak, sang Espiritu Santo. Amen. Amay namon nga langkit nun, salamat gid Ginoo sang sining nga kahigayunan nga kami naka inupdanay diri Ginoo, si Vice Governor, si Board Member Andrew. Kabay pa Ginoo nga padayon nga bugayan mo kami, bugayan mong amon mga kauturan, ilabi na gid ang aton nga mga farmers. Kami Ginoo padayon nga naga pangamuyo gid nga ubayan mo ang Negros Occidental, ipahilayo mo gid kami sa COVID-19 kag ang mga kauturan namon nga naga-suffer sa COVID-19. Place your healing hands upon them, O Lord. Bless our governor, bless our vice governor, our board members. Bless Negros Occidental, O Lord. All these things we pray in Jesus' name. Amen. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Okay. Saliwat, attorney, salamat gid sa pagkari kag wala magiging paslaw ang amon nga pag-imbitar sa imo. Kay sa tudtuod ng gid sang Thursday panumdom ko sino naman ang guesta. Kay isang nagligad si Mayor Makmak. And then tinawagan ko si Mayor Rumayla. So siling niya, Vice, ang kagapon. Siling niya, daw alang-alang ko. Sumulod sa ulo ko, pero dugay tanaka nga dapat iimbitahon. Lingko gali, sino pa sa mga department head ta nga wala? At least makabalo ang mga farmers ta. Makabalo inline. Let's say, example, si Dr. Dicena, na iimbitar man namon dire. Si Dr. Tumimbang, sa mga tati. Now, dibuinas gi kami subong pagid niya Domingo nga ari ka sa amon maski kasakuon sa simpo mo nga kung sa tudtod manggid ang Sunday ginahatag ta man na gani sa family day ko gani family day na on Sunday mo pro allocate ko sang 1 hour kami ni Board Andrew kay para mati serbisyo mangyapon para mabalaan sang pumuluyo pamabalaan sang constituents ta sa probinsya sang Negros Occidental kung ano ang programa nga gina-implementar sang aton Gobernador Bong Lacson nga pamati ni si Gobe. Gob mayong aga lang Gob, may aga. Kag kun ano ang iya programa, ang iya nga infrastruktura para mabalaan sang tanan nga may gina-implementar kita nga proyekto sa tagsa-tagsa nga mga kauturan naton sa mga municipalities and cities. Now sige attorney, ano ang ara nga first nga
programa naton from first quarter sang ini nga tuig sa aton nga provincial agriculture. Okay, so again, good morning sa aton tanan nga tagpalamati, no. So ang inyong Office of the Provincial Agriculturist, so amo ning aton nga departamento sa probinsya nga naga-implementar sang aton nga mga programa sa agriculture, no. Ti kadamo sang mga programa kitang para gid sa kayuhan sang aton mga mangunguma kag aton man mga mangingisda, no. Kay ti ang livestock nga programa iya under na kay Dr. Dicena, no. Ti sa aton nga sa aton nga una sa rice program, Vice, no. Sige, attorney. Sa rice program, so baskog ang cooperation kag coordination sang provincial government with the Department of Agriculture. Kay subong kadako sang budget, sang funding sang Department of Agriculture, ilabi na gid sa rice farmers naton, Vice, no. Ti ang aton subong nga programa nagasandig mga aton mga manguma nga kinahanglan o nagid na enroll kamo sa or na register kamo sa RSBSA nga ginatawag, no. Amo ni ang registry system for basic sector in agriculture. But silingon, maparehistro anay kamo sa sining registry system bag-o kamo maka-avail sang programa. So amo na nagahingyo gid ako sa aton mga mangunguma, mga mangingisda kag tanan nga mga agriculture related, no, nga palapitan nyo kay inyo municipal or city agriculturist kag magpa-register kay para nga kadamo sang grasya nga halin sa aton gobyerno nga ma-avail ninyo basta makaparehistro lang kamo sa RSBSA. RSBSA. Registry System for Basic Sector in Agriculture. Okay, mga farmers ka mga fisheries ha. Yes, Fisher folks ta, pamati ka mo ha kay very important ni para sa inyo. Yes, sige. so ti subong Vice, no, latest naton nga record sini, mga 64,000 na ka-farmers ang na-encode na, nabutang na sa computer bali, no? Kay ti may ara pa sila encode nga mga 72,000 pagid nga mga farmers, no. Kay importante ini, no, amo nang siling ko bala kadamo sang grasya. Kung nadumduman ninyo, may ara gin panghatag nga food and cash assistance nga 5,000 ang Department of Agriculture. No, ti kun way ka mo sa RSBSA, hindi ka mo matatapan, hindi ka mo Food matagan and cash assistance. So, Maka-avail na sila in what way, in what form? So ang may ara na siya criteria, Vice, no, at least daw manog tapos na ni ang actually ang programa subong. Pero ang gusto ko lang i-emphasize nga kung wala ka mo na register sa RSBSA, hindi gid ka mo yan maka-avail. Kanugon lang ang imo lang gid lang himuon, ang kapisan mo lang nga makadto dito sa city or sa municipal agriculture office. Individual ni siya, attorney, o kung by association? Individual siya, O by group, Vice, or pwede man ipatigayunon sa association. Okay. No, pero ti kinahanglan ara gid ang farmer mismo, no, nga para ginapakitaan man lang siya sang proof niya kung ano ang iyang ginatalauma. Hindi pwede malihog-lihog. Hindi pwede malihog-lihog. Okay. Kay may pirma. Kilalang May pirma. kita. Oo. Ay pirmahanay siya, Vice. In person gida. Oo, kag para makita man dira nga kung ano bala ginapanag-iyahan mo na ang duta nga ginauman nimo, Okay. o kung CARP beneficiary ka, o kung ginaarinduhan mo lang. No, ti may ara na da sang mga kwan, no, nga ginapangita na da sa aton nga mga farmers. So importante na ti kung nakalista ka na sina mga kauturan, mga farmers naton, no, ang ini nga first cropping may panghatagay liwat sang libre nga binhi. Okay, dumayo Libre nga binhi ni siya, Vice, no? Para sa aton nga mga mangunguma, no? Actually, ang binhi ni isa ka sako Isa ka certified sako. seeds. Okay. Kada farmer, kada hectare, maximum of 3 hectares. Maximum of 3 hectares. Maximum of 3 hectares ni siya. Sa nabalaan mo, attorney, ang isa ka sako, pila ka, sa binhi, mga pila ka hektarya ang maanan sina? Actually, kung may mga pagtuon kita nga ina nga kadamuon nga binhi, pwede na sa 1 hektarya. Okay. O galing kay diri sa aton sa Negros, kalabanan abi sabog. Haboy. Ginasabwag. Nasabog ti usually gadalagan ang aton nga kinahanglanon nga binhi
sa mga 2 sa 3, no? Kasako 3 kasako? sa 1 hektarya. No, pero Per hektar. Per hektar, Okay. no. Ti amo na nga iban naton nga mga farmers naga-access man sang sang additional Quality ni siya yung binhi. certified Cert- seeds. Okay, Certified certified. When you seeds. say certified seeds, mayo ni siyang klase o basta Mayo. okay nga variety? Mayo gid kay ti ini siya vice nga klase sang binhi. Nakaagi ni siya sa laboratory gid nga analysis, no? So okay. but silingon mapasiguro mo ang iya germination rate nga maayo siya. Hindi tama ka lakayon, no? O meaning ang purity taas-taas man, no? So amo na nga tapos ini siya ginabakal ini siya sang field rice actually. Halin man sa aton nga mga seed growers diri sa Negros at 1,550 pesos per kaban. Per kaban? Oh, per 40 kilo bag, no? 1,550. Okay. So amo na nga kadako man nga negosyo actually nga industriya ang seed growing diri sa Negros. Kay ti bangod sang kinahanglanon naton nga binhi siguro nagaabot na media billion, no? 500 million almost pesos ang annual naton nga ginabaligya nga binhi nga ginabakal sa field Ginaproduce rice. naton. Nga ginaproduce ang aton nga mga seed growers. Okay. Oo. Including ning outside Negros ginano for this one is ang konsumo para lang ni sa Negros. May Total ni baligyan na sagwa o kung hindi Oo, basta oo. mo ning ang production nato. Amo ning production naton vice, no. Pero pwede gid yan, no. Pwede gid nga kung may mga mangunguma pa ta nga gusto mag seed grower, bangod ini nga programa, ining RCEP nga programa sang humay. 5 ni siya ka tuig, ti kuan pa lang ta almost duwa pa lang ta manugad to kita sa 3 ka tuig. May 2 pa gini ka tuig nga nga sige ining hatagay sang binhi sa aton mga mangunguma, no. Kagdason attorney, kita man ang field rice amo man ang gabakal sang aton nga mga farmers tapos ipangbalik sa ila amo na Oo, nagwa. baligwa iya ang field rice ang mabakal sang binhi tapos ining binhi ipanghatag libre. Okay, dumayo nga programa man yang Panghatag libre sa kwan sa aton. So gina 2 mga years na manguma. ni ang aton nga Oo, program. Yes, so kay 5-year program ini kag ti banta ko ikwan pa ini i-extend pa ni kay ang ginakuan sinisang kwarta amo na dumduman naton, no. Ang ginakuan funding sinisang aton nga gobyerno ining kwan bala kundi naga-import kita bugas. No, sa rice tarification law naga-import kita ang ma-generate dira nga taxes amo nang ginahatag sa Department of Agriculture agod nga mag-funding sang RCEP nga program. So binhi tapos farm machineries pagid gali ba? Hindi bla. I remember late last year Yes. nga daw may program kita nga daw ginimbitar mo ko kag si Gob kag ang local officials nga didto sa Panaad daw naghatag kamo farm implements Yes, kag so mga equipment. So kamusta ang ginpanghatag sang national agency sa aton So, amo sa ni siya, Department of Agriculture, Vice, attorney? no. So amo ni gali no ang isa pagid ka programa man na ining panghatagay sang farm machineries. Yeah. No, amo ni nga grabe ang suportar man sini sang probinsya. Kita mo ginapagamit ang Panaad para nga ti pwede Kagdason kami ni butangan. Gob daw may ato sa bago, daw may ginpanghatag tato. Yes. Actually atong sa bago Nag-demo pa sila to sang ang sa bago Ano to ganing machine ta to? sa kwanto siya ning funding ina sang probinsya ya. funding to sa province. Funding That's to why. sang probinsya ang sa bago. Ato man tong mga association ta mga farmers. Farmers sa niya. Sa Sa hindi man irrigators. gid manigar na attorney nga ang 4th district amo ni ang center of rice granary sa probinsya. Yes, Daw supplier amo ang Vice. pinakadako supplier gid ya. Supplier sang bugas sa aton probinsya. Okay. So Oo, kinahanglan ta gid na iya i-protectionan Kinahanglan kay gid, ti yes. food security na naton mo. Yes, Mo exactly. ginaya tutukan, that is the priority of the governor man nga itagaan sang pagimportansya ang food security naton sa probinsya. Insakto na Vice nga focus ang 4th district. Actually ang aton dalagko nga kwan nga mga rice area ara sa 4, 5, 6. 4, Pero 5, 6. pinakadako ang 4th gid because ning
ining sakwan sa aton nga Bago River Irrigation System. Nan, No, oo. kay kadako mga 12 mil sina ang iya pa lang nga service area no. Ti kadako sang kwan, kadako sang iya nga rice area. Kagkadamo sa association. So kadamo-damo ang iya. I remember nga congressman pa ko sa 4th District, may ara gani the association sa Irrigators Association nga kay under sa kay Ma'am Kaungka to anay. Yes. Ato sa DILG ta Oo. nami man to sa iya. Federation of Federation. Irrigators Association. Oo. Vice. And then sa una, attorney, balo ka, ano ko gid na kay pagpungko ko as congressman do hindi pa damo gid ang aton nga irrigation to, amo gid tong isa nga gin fight back ta nga dugangan sang pundo kay para makadabot ang irrigation sa iban nga parts sang 4 distrito. So Yes, so far yes, daw yes. okay na da sulubragan ni tubig kay nabatiang so nagailinawa pa sila. Gailinawayo. Dula na to. Oo. Well, anyway, sige, going back ta sa programas province attorney. So amo ni siya Vice no ang sa pag-avail naman niya sa mga machineries sa aton nga mga farmers association kaya ang target subong abi ni sa paghatag sang machineries mga associations siya Vice. Bali ang isa ka association may ara kamo minimum nga 50 hectares nga talamnan para maka-avail kamo sang isa ka set sang machineries nga worth mga 5 million pesos. So kamo mapili sang klase sang machinery no nga nga gusto nyo i-order, i-assess kamo sang Office of the Provincial Agriculturist, sang DA kag sang PhilMec no. Ang PhilMec ni ang kwan ang lead agency sa farm mechanization. Kun bala qualified kamo, ti ining kwan ining farm mechanization nga 5 million libre ining nga ihatag sa aton nga mga farmers in the form of machineries. Sa probinsya sang Negros Occidental, may ara kita ka 32 sets kada tuig nga ipanghatag nga machineries no. 32 sets at 5 million botselingon kada tuig sa farm machineries. May ara allocation ang Negros Occidental nga mga 150 milyones. Ti ginhimo ini pormiro nga kada tuig isa kada banwa. Pero galing kay ti gin-suggest ta ini sa PhilMec nga may mga banwa iya yang kagamay man lang sang ilang nga kwan sang ila rice area. So why not nga ihatag naman sa iban niya nga mga banwa nga lagpad ang kwan, lagpad ang talamnan. Ti amo na nga grabe subong ang kwan naton ang aton nga pag-inganyo sa aton nga mga farmers ang mag-submit kamo sang inyong papilis kay para nga mas temprano ma-line up nga daan kamo para nga mahatagan sang machineries kay kadako sang kwan, kadako sang epekto sang paggamit sang mga makinaryas ilabi na gid sa aton nga pananom sa humay kay ti nakita man naton nga subong ga amat-amat ninit ang labor sa uma. No, gapang laghap kita sang aton nga labor. Ti gani nga kung may machineries kamo iya halin sa land preparation, may traktura kamo da, transplanting, no, may ara man ta transplanter, tapos may ara man kita harvester, no, nga depende sa kadakuon maka mas madasig iya ang iya nga pag-ani no sa kada hektarya naton. Nga pila lang katawo ang imo kinanglanon, 2-3 ya katawo ya bisan in hektarya pwede gid na Mechanized na kita. Amo na may yung- mechanized sa Vice. Ta isa pa gid may nag-text di sa aton attorney og pasalamat sa imo si Jury. Sa imo nga bulig sa iya. So I'm sure farmer ni siya. Okay. And then salamat ati, lang. gusto ko lang i-relay man sa kabilugan niya to anong ginahimo sang gobyerno. Hindi tama ni makumudar tanan. But Yes. of course, ara na ginaprovidean ta sila. Yes, so. Amo na. Kag amo na nga Sa malingin no bago lang kuno nagtubod man ang irrigation nila okay, to. Mayo kay Kwan Vice nga North Silab la mo daw north na da. Kay daw Oo. north ang una subong sang Kwan sang tubod no sang irigasyon ti mas mayo gani kay mas temprano pa nakatubod na ang tubig kay makatemprano man ta first cropping. Amo gid amo na. Oo. So, attorney, aside from that, ang aton nga probinsya, ano tong gina-mention ta kaina nga antes kita mag okay. Karon na ang crop insurance.
Ang mangkot lang ko, kamusta ang aton da nga dira sa Bagobla tupad to ang rice mill ta to? Okay. Kamusta subong atong in a previous pila na ka years na atong ginanugurahan ta? It was ang aton nga mill dara daw mga made in Germany pa to nga mga equipments. Kamusta, attorney? Update lang ba? So maayo ang aton operation vice no kay ti ilabi na gid subong nga nagpartner kita sa National Food Authority. Okay, No? NFA. Ti NFA, oo. So ang guaya, ang NFA subong dira na nagapamil sa aton sang ilang humay. Hindi lang milling ang ginahimo ta pagad gani nga kun ang farmer abi basa jutay iya nga kwan nga humay. Pwede tagid diya nga ipadry anay dira, padry pagka maayo na ang iyang moisture content, amo pagbaligya nila sa NFA, no? Nagimo kita sinasang daw Ang presyo, attorney, arrangement. kamusta? Kay, sometime last year, daw nakadabot man kita sa krisis nga daw nagnubo ang presyo sa pagbaklanay ta per kilo to. Yes, insakto na vice no. Per kaban gali, no? Per kilo vice nakaabot gani daw pulo na lang ka pesos. That's why. So ano ang ginimo tatang nag-provide kita ang province nag-allocate sa nga pundo nga kitaya mamakal with very good price. So ang ginhimo talang gid strengthen ta na lang ang aton relasyon by sa kwan sa NFA, naghimo sila sang buying station dito mismo sa aton nga Sa RPC. 4 district and then Sa may 4 district, sub no? Sa substation may tatos Kabangkalan. ilog, dila? sa may ilog, sa may ilog. Dangkalan. Oo. Oo. Kag sa San Carlos bala do may araman sila. Kung nag-provide na to, nag-allocate Oo. kita cash for Oo, that. oo. For the purchase of palay. Humay palay vice amo na nga isa naton ka programa nga gindihon. Galing kay ti amo lang na ina siya nga programa vice depende sa nang makabulig lang tabala sa presyo. Kay ti kung magtaas naman ang presyo, why naman tayaga interbinar sa market, no? Pareho bala subong medyo taas-taas ang presyo, no? Daw nga 20, 21 ang kuan kay ti amat-amat na gid man ni ninit ang harvest. So ang pangbaligya ni sang farmer sa NFA ninit naman kay mas mahal sa outside nga kwan nga nga mga millers naton, no? Mayo ati siyempre considering summertime subong manog sulod ang first cropping, so dibinas niya ang naka third cropping kay ti igo nila ni ang maayo nga presyo. Maayo nga vice, presyo. no? So ang aton sining nga puro preparahan naman ining first cropping naman kay ti usually dra na nagakuan That is for next year. for this year. For this year. Oo, kuni matanong May, Oo, May, June, July, 6. August, mga September, September, okay. makuha na mo, ma-start na ng harvest season. So, nag-drama, nag-amat-amat, nubo ang presyo naman sang humay. No, usually, amon ang mga timpo vice. So tani ka palapit sa December ga mahal-mahal na kag makamuaya man ang aton nga mga farmers ta. So galing kay ti amo na daang kwan nga grabe na daang kwan ang harvest during that season. Amo na bala nga nagakwan man tatani, naga-request man ta sa national government. The more supply ganun po ang presyo, marami. More supply, more supply plus more sulod sang imported nga bugas. Ti amo na nagahinyo tatani sa mo sinaya sa mga importation niya national agency naman natani magtanaw unaw ng local suppliers naton. That's of why, course with the control man ang presyo nga hindi man magtaman kataas but amo na nga import sila kay nubo kuno ang presyo kag pero lain gid we have this product amo nang anon tatani nga unahon anay ang aton produkto kag dason kun daw low na ang supply amo na that's where we have to import. Amo gani siguro vice nga kun Kaya sa Congress na sa national agency sa una mo man ang debate permi. Kung makaresolusyon abi kita nga hingyoon abi ang national government nga why kita naga oponer sa importation kay ti kuan man mo nang kulang-kulang man gid ang aton kita. Galing hindi lang bala nga tiyempo himugasa ani amo man pag inabot ka sakit man na batyagon la attorney ka sakit man batyagon kag mabalaan mo sa ulihi nga gabaho mo lang suga ang ano tada let's say ang tao nya inip hindi na magano kay baho mga mo na bala nga mga
gina-feedback naton. So dapat i-check naman na. Oo. Kag actually ang ini-face subong vice why nagani importation. Local, nabatian ko dumayo local, man may ara sila, man ko kung gisaga purchase ko sa NFA Local. ginapangatag tada especially nga may isa ta to ka barangay lockdown to ako yaway na ko yaga ano sinisang community pantry at tingob na lang ni sa ka barangay kag hindi ka mo magwa da kay pa-distribute na lang kay at this pandemic kantaan ka budlay gid Yes, may text yes. ato no advicean tani nga i-observe gid ang protocol gyapon kay naglapta ka damo sang nagpositive damo sa cases. ato na lang niya mismo. Yes, right. Isa nakatuig nga educate sa aton nga mga kauturan, kita naman mismo mag-careful sa sini. Like for example, ang distancing tati ako way ko face mask puti duha ka dupa, tatlo ka dupa ang diferensya tadi. So amo na kay ti droplets man lang ang ano da. And then of course, alcohol, hygiene. Yes, sige, attorney, kaya daw ka naami isang aton nga diskusyon, gakadto na kita sa pandemic yapon. Rodri, atanay sa impormasyon sa aton nga mga farmers, Kag isa galibay siguro nami naman lang to kay manog start naman ang first cropping. So nami nagaman gid man siguro nga i-plaster sa aton mga mangunguma ang aton programa sa crop insurance. Crop insurance, sige. Sa crop I-explain insurance, na oo. attorney, kaya daw inayaba, mga insurance na daw mayo ginaya benepisyo para sa aton nga mga kauturan. So sa crop insurance naton guys nung bangod man sang inyo nga pagpasar sang kwan sang aton to nga Appropriation. resolusyon Oh, kag appropriation no ti may 20 million kita subong nga tuig nga gin transfer sa Philippine Crop Insurance. So ang gwa sini nga mga farmer malilibot man ang aton nga mga agriculturist plus agriculturist sa Banwa kag mang-enroll I-enroll nila. i-enroll nila ang mga farmers nga qualified no. And then, Wala ni cash out ang aton nga mga farmers no. So, ay di perdyon, basta enroll lang. Enroll lang, Oo, enroll lang. kag i-evaluate pa na. Yes, evaluate kay ti kwan depende na sa stage sang imong nga crop no. Last year dumabala ang aton nga kwan ang probinsya nag-allocate sang 15 milyones no. Pero ang indemnity nga nahatag sang PCIC for those enrolled lang sa aton InfoSep no sa aton nga crop insurance naglabot 52 million. So meaning ang aton gin-allocate is only 15 million pero ang nakabenepisyo nga nagbalik sa aton 52 million Yes, Vice. coming So, from national agency. From PCIC. Okay. From PCIC. PCIC kita mo. Mas dako ga kapitalan ta mo ni dako pang biltada. Yes. Sige attorney kung ti amo na nga nga naka-avail sila. naka-avail sila bangod nga nag-enroll sila. Nag-enroll, Oo. yes of course. Kundi when we say insurance, maka-avail ka lang sina kung may calamity o kung, Yes, kung sa so- person may natabo sa imo. So explain ta ni Abe. So ang gwa sini Vice no once enrolled ang aton nga mga mangunguma kag nakita nila nga may damage ang ilang nga talamnan Talamnan. no may damage bangod sang may bagyo no El ginbahaan Nino, La Nina. no ginbahaan or bangod sang hangin nagalahapay Okay. no? Bangod lang yung dabi sa Buhawi yan. Naghapay ang imo. naghapay man buhawi no So may insurance na. insurance na so ang gwa or isa man may peste Oo, may no? peste. May black bug da abi or may rice bug nga nag-atake or tunggro or whatever, no? Kung may mga damages nga natabo sa inyo talamnan, magpakig-angot dayon sa aton nga mga agriculturist para ma-inform ang PCIC. Lokal. Oo. Pwede mas lang diretso sa provincial. Yes, pwede Okay. man, no? Okay. Para nga ma-inform ang PCIC nga si farmer may damage tong iyang nga crop. Tapos So, kadtuan na. Kadtuan na sang I-check. kuan adjuster, Aha. i-check so pila ano ang stage ng crop kag dira i-determine kung pila ang mangin indemnity nga mabaton sang aton nga farmer. As much as pila, attorney, or may ara lang kita nga level, nga amuning pinaka-maximum nila makwa? 17,000. 17. Oh, 17,000. Kung totally damaged yes, gidya so, ang crop depende, mo. no? Kung totally damage. Yeah, of course, kay Oh. i-evaluate pa na nila mo kung Oh, half oh. lang. Let's say kung half man siyang 17. Yes, half man. Kung gamay pagiti. Okay na nga protection, ha? Oo. Kag Vice, hindi lang na crop
actually. Pati ang farmer mismo Ang farmer, amo nang may namin. life Oh, insurance. Okay. Oh, okay, very good. Oo. In let's say example, life insurance ka because of that kay participate na nag-enroll ka da. Ano ang mga form life insurance ka? Death, anong Death. let's say Death. death, anong Except lang ano nga, nag-suicide ka or Okay. may negligence ka nga ginhimo, payable ang 50,000 sa imo nga beneficiary. Oo. may Ti- beneficiaries pag May igili. beneficiary. Yes, may beneficiary ka. so Legal, ah? Oh, legal. Yes, legal. Ti amo na nga at least may mga nakakuha na, may mga naka-avail na siniya vice ya no nga may ara tato gani Fisher Fox sa Hinigaran na lumos. Nangatag to hindi bala? Ano sa kwan Oo, sa Organic Center sa Tabunan. Oo, Tabunan. Kagi tato nga Ito turnover sa check. 15,000, 10,000 to ako nag-tag to. Yes. Amo na gusto ko lang i-recall sa ila. Nga muna. Sige, attorney. Oo, so amuning aton hingyo man sa farmers nga importante gid no nga magpa-insure kamo. Oo. Kay ti way gid kamo perdihon. Kay ang aton nga daan nga nga insurance wala kamo cash out no ti yadi gid na iya nga kung may damage ang inyong nga talamnan at least may palaabuton gid kamo nga indemnity halin sa PCIC kag ti way man taga pangayo nya kung may disgrasya at least may life insurance pa nga mabilin sa aton pamilya no amo na ang kanami sang programa sang probinsya. Okay. Protection sa aton nga mga farmers da. Yes, protection sa aton nga mga farmers sa iya crop plus sa iya life. Sa mga fisher folks tayo, attorney. Dala sila, no? Dala sila, guys. So, dala sila. Actually, ang sa Fisher Fox nato na aton gina-insure diri. Kadamo man di bala sa association ta. Ang ila paraphernalia lang galing guys kag bangka. May mga crab meat association, yes, mga tagpila na kabilog members nila tag 10,000 na. Oo. So mga bangka na nila ti kamusta? Sige, attorney. Ti kuha na siya ng start naman ta sige enrollment subong no start naman ta sige enrollment subong kay ti may ara na ta allocation para nga magpa-enroll sila. I see. Oh. Pero amo ni Bryce ang actually para man sa aton mga farmers nga ini siya hindi lang ang probinsya no may ari man ni ang national government nga insurance man nga iya sang PCIC. Okay. Importante lang again no nga liwat-liwaton tagid ni nga dapat na register kamo sa RSBSA. RSBSA. Kabati ka mo mga kauturan ta mga farmers Fisher Fox, kinahanglan mapa-register ka mo sa RSBSA. RSBSA. Okay. Para nga ti ini ang inyo nga capital sining ang inyo lang effort nga magkadto to para mapa-register kag inyo nga identification. Yes. Kag pan proof of ownership or leasehold na nga status Okay. sang talamnan. Inquire lang kamo sa inyo nga mga local Agriculturist. agriculturist. Board Andrew, may okay kadasig sa chimpo. Kilala niya mga 11:50 mga greetings naman tabaw. Kita mo ari di. Hindi gid magpabilin si Apple kag si Migo ta Filimon. Ari yung patay text. Subong ginlawag ta na. Pero last week, why tani siya malawag, kibot ko gani. Nga why, pero the same time, the next day, nag-text gid niya why sa absent sa kaya to sa community pantry nagbulig siya. Sino? Migo ta si Alex Montesa. Okay. Daw nakibot ko why sa prosubong ari na siya Welcome back. Welcome back. Anyway, Vice Gov, muna no, sang tanawon tani ang sa agriculture kay Attorney Japet. Amo ni sa pinakadako tagid nga kung saan pa wing sa probinsya sa Negros Occidental. Imagine this is food security that you're talking about. Yes. So it would be nami nga may mga nami kita nga programa and muna congratulations Attorney Japet no kag sa imo da mga kaupuran. I hope that we continue to serve the people of Negros Occidental paagi sa mga aton na mga benepisyo na matag support sa lain-lain nato na kauturan no. So sige lang
Hindi ka man na maserbisyohan ang 100%, but every year I know, nagasaka ang aton na matagaan, ang aton na mabuligan, ang aton mga sa kadagat nun, sa kabukiran, no? So sige lang. For Negros Occidental, I'm sure we are on the right path, we are on the sakto nga dalanon, especially ang aton agriculture, no? Kabay pa mo nang bako nga we can make more programs, no? We can make more programs para sa aton kauturan. Kagdason, attorney, may ari di amigo ta Melvin, nga saan ko na maabot ang insurance. May pamangkot siya di. Kasano siya nag Anyway, sige lang, ambalot ta para sa kay Melvin, liog lang ko dakat to sa imong local agriculturist na lang no. Yes. Pamangkot kay Para ma-follow up naman bala. para ma-follow up naman diri Tulas probinsya. No, yes. Nagapamati siya so mayo gani naga-participate. Pero partiya politika di tala niya na pag may miara maga-text daw. Mailangan na yan, may chimpo. Oy gini ang akon programa ni hindi ni politika di mo. May guest man ta nga mga dapat focus tayo na isang impormasyon Programs. kag program sa probinsya. Kung sino man ang mga resource person ta diriya, politika, well, in a future, it's not the time pa ya subong naman, talagsala ni sa kauras kada Domingo, Sige lang, free ka mo mag-express ang inyo nga, gina-appreciar, ginanamon. mga... Guys, may isang gali ko nga gusto Sige, ipaabot attorney. gid sa aton nga mga farmers, no? Ang aton probinsya, no, under sa kay Gob, sa kay Vice Gob, nag-allocate ang aton probinsya sa mga 10 million pesos. Para ini sa isa ka bag-ong nga pamaagi sang pananom, pero kung lang taon mo gani daw kasimple man lang siya, Vice, ang pag-intercrop balabay sang humay sa tubo. Okay. Intercropping naman kita. yes, Siya, kam nga matabo sina. Pwede pa kitaya ka intercrop ya sang mga mani o kung mais. No, first time po di tubo kag ang humay. Yes, Vice, no? Miara. Tigin kwanta Ang ni tubo Vice. naman na hindi man naya dapat nga basagin mo. Oo. Ang Pero ginagamit, humay kilalan to daw basa-basa. Di karon basi maglasay ni ang aton nga patuba sa tubo. ang gamit Kag ta Vice, matambok ya. Gumayo ang gamit ta si ni Vice, ayara tuodo. inang kwan Vice, upland nga variety sang humay. Upland. Upland nga Hindi sa variety. kilala na Oo. tubion, todo. Hindi Sa tubion, kilalan. no? Okay. So may ara na ta nga nursery for that na testing na ni sa aton di sa Yes, probinsya. Vice, no? Sa aton nga probinsya, pila na ka-site sa kabangkalan, hasta sa Mga Sagay. pila ka hektarya ang inventory nyo sa intercropping sang tubo kag sang humay. Kaya daw first time ko ni nakabati attorney nga mo sina. Oo, kay nag-start kita, Vice, para testing anay. Okay. Bala, no? Basi kumayo man lang Oo, yung kumayo produkto. man lang, Both sides da nga aton production, tubo. Kag- nag-umpisa kita, Umay. Vice. mga siguro nakaabot gid man ta daw mga 20 hektaryas. 20 hectares. Oo, bilog nga probinsya na para Ay, okay. para makita man pala sa mga farmers naton. Kay actually sa mga early 90s nakita naton may ara gali na nga kwan nga ang ano gani ni ang Pilsurin. Nag-start si ni Vice sang intercropping sang humay kag sang tubo, no? During those times nakaagi sila kwan ng production 20 kakaban kada hektarya. Tidong dumang 20 kakaban la papunsag lagmay ni nga farmers, sugarcane farmers na may additional siya kalan una na ya. So that's why nag-allocate kita by isang province 10 million. No, so amo ning i-start nato na implementation sa mga tuig. Nagbakal kita mga 1,000 ka bag sang kwan sang binhi. Okay. Tapos may abuno, may mga ameliorants kita, no, nga ginpamakal para nga kung sino ang mag-adapt sini, buligan naton ang technical nga aspect, ihatagan ta sila binhi nga libre, abuno nga libre, no, kay para nga makita Manila. Kay ti gusto ta ini, kay hindi ta naman mapalapad ang aton nga talamnan sang humay. Kag nakita naton nga medyo kulang-kulang lang jutay, mas self-sufficient kita. So kun at least madamo-damo gawa nga katubuhan ang maka-adapt sini, makita naton nga ti ang ilang nga matag adlaw iya yang pagkaon niya sang aton mga mangunguma makuha nila.
masalbar nila. Hindi sila magulat isa ka tuig kag magtapas ang tubo kag maka kwarta-kwarta abi. Kundi in 3 months, 3.5 months, may humay sila nga anihon. So amo nang aton nga focus or punto dira bais, no. Pero subong hindi lang humay ang aton nga gina-promote kundi pati mais. Mais. Oo, intercrop mani, intercrop Kung sa tubog, yapon. sa tubog yapon board Okay. or kalabasa, no? Kay makita So, naton meaning ang common nga ano, mga ang crops. tubo, Oo. and then intercropping, kita Yes. sang different varieties. So, ang klase, Attorney Yes, Japet, pag nag-intercrop ka, of course, ang una, may ara ta spacing sa tubo mo. yes. Ang aton na usually spacing is 1 meter kag 1.5. So mag-intercrop ka, okay lang sa 1 meter, okay man sa 1.5, or does it have to be 1.5? So ang guaya board, no, kun 1 meter lang imo be, isa lang ka linya man sang humay Ay butang mo. ibutang ta. Kun ang imo nga row, no, between sugarcane is 1.5. 1.8, duha ka rows ang Okay. ang humay nga ma-intercrop naton. Tumayo, bago ko niya ka. Dalawan tabi. Di ba? Ang So- natilawan ko lang niya ang bugas nga red rice ang ginapadala ni attorney. Pero kahit Tilawan. pag intercrop- Ano pa namin? Pero ginamixlahan ko puti, ha? Okay. Kaya daw gapa ano ko no, hindi ginman na mo nagapatambok ya ang red rice. So tidrat. Kita ko sa Bordandro do mo managaning iya may Okay. separate kina sa 1 cup ya kung mag-lunch kami. Di ako ginausar ko, basmati. Mas ba? Long okay. grain. Oo. Kaya supposed to be low glycemic, so Yes. mayo sa sugar. Oh, Ang isa man naton subong nga gina-promote vice board ang adlay. Ang adlay. Come again? Adlay. Adlay. Oh, adlay. So ang adlay board nubo pa gid ang iyang glycemic index kumpara ang humaybi ang bugas ta subong mga 70s na ang glycemic index siya. Ang adlay mga 32 lang. Din ano nang tsura yaman? 32 mga ni pro kun 1 cup ka okay Hindi, gina kwan- pro kun kadamo man. Hindi. Kwan Pwede ka matamaan. Hindi ka matama. kwan siya ng kabulusog bla. Agaling. Do kwan siya ng job steers sa Ingles sa aton Ilonggo ng ginagamit naman pang sulpot mula sa Ay, mula. okay. Oo, nga along sa bangsang suba ng Ano gani na siya oh. inang ano gani nang Galing so iba basta lang. mo na siya board no, damo na subong ang naga-adapt man kay nga Balagon? Ano? hindi siya balagon inang so amo lang ni anay Vice ang adlay ang kun sa Manila ang presyo 300 pesos per kilo Sus, perti ka mahal. diri dito. sa Ayala 250 per kilo. per kilo Anong sabor man? Cuando Do bugas man? Do bugas man, no. Ano kolor? Puti man? Puti, yes, puti. So ang iya do grain gid siya Base gyapon. hindi na saya. Timbulog sa jutay. So anong ngalan niya siya? Adlay? Adlay. Sa bugasan mo na yung baklon. Dira sa actually diri sa may kwan ba nang daw agri products da sa Gwa nang may kapihan man da sa may Ayala. Kay Base ko nuga balingon kag itlog nga pula, kamati, sibuyas, na damo magyapon makaon mo da kundi. Ano siya? Hubok siya o kundo medyo humok siya. medyo kaya pa siya sa basmati, medyo tiskog mo kay Indian rice. Siya, Indian rice. Siya board kwan siya eh. Driga production makita Japanese rice ni Bla. Production. Actually, Vice, ang pinakalapad naton nga adlay dire sa Lacarluta. Mayara kita da mga 20 hektaryas. Adlay. Sinong tornado ay? Pakaisa ni Jerry. Okay. Na-promote Promote na. sa Manila ang iyang kuan, sa Manila ang iyang market. Sons ni ni Sir Jerry Ledesma. Kay si Jerry subong mga 8 Kabati ko hektaryas. na, pero hindi yadlay ang ginanusakon. May ara sa daya nami nga rice. Nga amo na tag 300. O ikaw ganito, si Macho. Board Mga Macho. Kay Miguel na isla. Pero Gerard? kay Jerry, Oo. Jerry. mga 8 hektaryas naman ni adlay. Okay. Kay ka mahal.
daw December kami ng Asturiana ay nalipat lang ko to. Ti low glycemic index, mayo siya. Tilawan talan na ako na Oo, simple. sige, sige, Once sige. a month, tabi kay kita mag 300 ka per kilo na para na iyang Amo gani nga kung mapalapad-lapad tang area, at least siguro mapanubo. at least i-promote naman na ya for export na yang iya mo kun Yes. sa mga Kag high health finance conscious- nga mga health restaurant. conscious nga mga tawo man. Kay Oo, tinga, less ang bisan na mo ng sugar. presyo, way gatiner ang kwan. Way Ubos gatiner, gyapon, ha? ubos gyapon. Ubos Oh, gid. way gatiner. Basta good for the health yang tao ma-invest ginada yan. Oo. Okay. Kita mo attorney. Sige, ang final mo kadasig. Gani. Ayun, tabi tatlo ta ka oras ni Saksyon Radyo. Yes. Waya, tala na kay ti 1 hour niya nga aton niya ginaservisyo ni para Domingo sa aton pumuluyo Sige, attorney, ang final words mo da. So sa aton nga mga tagpalamati, sa Basi aton may mga gusto manguma, ka man i-greet da, si Mrs. ka mga children da. Okay, so mga aton nga agriculturist nga nagapalamati no, mayong adto. So amo ni damo lubrahon ta sa agriculture pero ti samtang nagaserbisyo kita kanami man kanami man paminsaron kay ti considering subong COVID ang pagkaon importante gid no, food security importante gid food ang security gid. So amo nang aton nga handom gid diri sa aton sa probinsya. Sige, attorney Board Andro, kilala ko ni si attorney since the time pa ni Governor Maranyon man to. Why gid kabuot kag dason ti din attorney mas mayo nag-judge ka o nag No, basta uhay ni Guro. Judge ka kisa ba? May kontra ka pa, no? Kaya anong desisyonan mo? Pero panghatag lang nga panghatag eh. Okay, sige mayo gid. Sige, ti attorney ba si may i-greet ka da? Okay na. Board Andro, mas may ka kayo, Hatag masugod tani- naman kita. Hatag ta na ba sa ila kay... Hatag tanay di sa Yes, yes, nagapamatik. Kung di sa ako ni dita malawag bala. Niya bahuan yung gid kong ginawa. Sige, protein sa madabutan ta lang sang oras ta ha. Kay classmate ko Steve Ringdra sa Lagranga gapamatik gid kay akong sister-in-law kay Sandra. Sa Attorney Maki. Ari man attorney, good noon na sa inyo. Si Shirley, hi na, hindi ko kaintindi ni Happy Life Super Crunch. Tanigin crush mo na lang yan, taga-action radyo. Piwa ko sino ang crush mo di sa amon, kasi tatlo kami. Anyway, si pagid, Timigo ta Peter na si Camelo Heria. Ama yung ugto sa inyo da. Ang kababae, ang kaibigan ko rin sa Manila kay Nida Vasquez, may magandang tangali kay Ate V, ari na si Migot Alex ginuna tagigakaina si Melvin Abdo Ben, okay, Barangay Malingin Bago, coming vice gov. Okay, good morning Ben, kay Riagan Roma. Good morning, Lubaton. Okay, sa aton ro kay Attorney Palik. Okay, si Bonglik gali asban yan So attorney mayong ugto da. Kay Amelia Canlas Mansilingan mayong ugto. Okay, kay sino pagidi? Kay Leda Yamagishi from Japan. Okay, turning Japanese pero ni sa aton okay gina. Kamusta landa? Led. And then kay Brad Orlan. Si Brad Orlan Alvarez. Good morning ko naman Okay ka pamati gid siya. And then Angela Je mayong Villafranca. Punta na da. Mayong kay Hugh Christ Gabriel. Good morning man sa imo ko May nga. Kapian la Carlota City Bamayo gid nga pangapida mga pilang ko da. Kaya Marilo Aries, okay. Mayong ugto kay magulang ko, kay Alfredo to mayong ugto man da. Bonglek, amo na yung bal ko, husband ni Attorney Palik. Sino si Bonglek ni man? Gidugay si Attorney Palik niya, husband ko na. Sige, mayo nga pagmate Okay. And then Janet Flores. Okay ato na iya mga protocol sa kilanlan halungan tagid ang aton kaugalingon kay kadamo naman sang nagpositive
Pero anyway, mas maayo subong kay mild ang igo daw hindi gid siya. Amo lang ni nga strain daw kataro lang siya. At least positive. O, mo na alungan. Tagit. Halong matagyapon ah. Oh. Loga, ano gido ang t-shirt mo kuno board? Ah, pangayo si Alex oh. Montesa, may promise ka sa iya. Okay. Si Rosemary, ma'am, kabugwason mayong ugtuda. So, tutupilin mo na, di ba? Okay lang, Phil, Good luck, Dakron, Bea Jonathan, well, hello kay Kumari. Oh, mayo kag Kelly. Hello lang kay Kumari, ako no Vanessa. And then mayo man kay Kelly, Jelly, Sir Noel Amar. Okay. Sige sino ang maka Blackman t-shirt mo? Ikaw gid Euro Drew? Okay, G Salcedo karag. Oo, sino ko nung naka-black t-shirt? Siling ko si Bordan Drong naka-black t-shirt. Guwapito yung partner ko. Okay. Si Jury, na ano ko na niya kay Armio, mayong Vice Gov, Yay Andrew. Okay, monitor kami every. Salamat, Gid. Thank you, thank you. Asinda na binitin mo siya. Okay. And then, Rodrigo Torno, mangkot pidi lang ang kalubihan. Kalubihan gali. Okay, attorney. Kung kalubihan, na diretso lang sa PCIC. PCIC na lang, PCIC. pwede man sila ka, ano? Yes, Okay. sir. Okay. Drake, kabati ka na diretso lang ta sa PCIC, Migo ko, John G. Bantog, pamati man gali, Okay. Kay Luz Villa Reyes. Okay, mayong ugto manda, And then, kay Tata. Mayong ugto da sa imo, Melvin. Okay. Sino pa di? Elmar Arias, watching from RSB. Mayong ugto da sa taga Barangay RSB. Steve. Kamusta inyo? Migo Andro. Okay. Thank you, Gid. ES. Then, sino pa di? Melrose. Si Melrose, mayong tumanda. Si Brad Dave sa New York, pamati man. Ari na di si Gabin. Then, daw na ano taman ni tanan. Bo si Alan. Kamusta ka dakas? Round 2? Round 2. Ay, abi pagpa-hospital na to. Pauwag lang, partner. Okay. Ramsel, Ganoy, may ugto lang sa mga kaupod mo. Sige, Noy, may ugto manda. Managit ako niya. Okay, so nakarlutan niya. And then, pwede pa ko to? May 1 minute, okay lang And then, ano pa? So, kay ba, Yado ko Rixi. Salamat, Gid, sa pagpamati. Okay lang. Siya, Jason, Aradas Dalom. Jason C. SI niya, hindi ni SY. Ano na yan si, ano na, totoo niya? Jason? Season. Mga okay, si Len John Doroteo. Okay, mayong ugtolanda. And then, so far, guro, Papang Mondore. Sige lang lapang. Di ko, maano, ginayang imong, okay. And then, Jensel, Daito, mga farmers, Vice Gov, Ugbo, Gid, Subong, farmers, Shadow, Kabarato. Shadow, kuno, attorney Kabarato, sang, ano na yung ginamin niya? Umay. Okay man subong, yeah. Sel, sige pa, linton na sa mo na, kundi na barato, basi kon. Ano pa. So, sa liwat, hindi ko na niyo kay kadamo pa, pasensya, gikamuha, din ako to kay daw gabalik-balik man lang. Kelly Jelly, kay Imbong, Jocampo, mayong ugtuda sa inyo. And then, sino pa di man, kay daw kadamo sa mga text diyo. Nagasulod. Okay. So, kay Lino Servando, dra na sa... But anyway, sa daso naman hindi tadi maubos ang aton nga mga listeners. Salamat gid sa inyo pagpamati, pagpartisipar sa among programa kada Domingo. Sa liwat o na sa balita o na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. May God bless us all. Manila Broadcasting Company. Sa balita.
Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.